Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, 1:21. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal Mayong hapon, sa iton sini mga palangga nga mga tagpalamati, maulanon nga hapon, mabinagyuhon nga kahaponanon para sa tanan. Ari naman, ang inyo kubos nga lagad si Tito Wilma, updanay kita tub-tub-tak na stress. Dari sa This Is My Life, Biyernes na karon nga adlaw. Tama kadasig sang dalagan sa ngaton panahon. Daw hindi lang gid mapaktan ang pagligad sa ngaton oras kag inadlaw, dugay-dugay. Ano na, Tita Wilma? Dugay-dugay adlaw na sang Paskwa? Tungod, 7 days more to go. It's Christmas Day. And 14 days to go, New Year na. 2021, sa din naman aton, abi-abihon ang pagsulod sang tuig 2021. Pero pangamusta ni Tita We sa inyo karon nga adlaw tungod maulanon ang aton panahon. Mabinagyuhon ang aton sinis panahon sa mga nagabiyahe dira sa dalanon, sa aton mga motorista, extra careful. Halong gid sa pagdala sa mga salakyan. Okay, hinay-hinay lang. Kagangaton man mga palangga, mga tagpalamati nga nagaupod sa aton sa sininga hapon aton dira mga senior citizen, ang mga kabataan sa wayon. Ini magsagad sulay sa ulan. Man mabudlay kung mabasa sang ulan, kung sila pang pahambalon, di ba? I'm sorry. Di ba tawe? Mabudlay kung mabasa sang ulan, tungod nga mabudlay magbasakit kay magluwas nga naga atubang kita sa pandemic sa karon. Mabudlay pagid kung magdugang ang aton sa ni problema. Kinanglan lang kita, na sige-sige kita, go-go lang kita, sa liwat ang pahinumdum ni Tita Wilma, ang aton mga health protocols nga dapat naton himuon para sa aton tanan safety. Buhaton gid naton ina. Hinay-hinay sa gihapon. Kamusta? Ikapila na nga adlaw? Ika-tatlo nga adlaw sang Aguinaldo Mas. Kamusta? Kamusta? Okay lang? Ating mga energetic nga mga kabataan kahambal, yes, Tita We, kayang-kaya. Sige pa, sige pa. Sige lang kamudera. Okay, padayon lang kung ano man ang inyo sini mga ginaplano, padayon lang kung ano ang inyo sinihimuon, so abot nga Pasko sa bagong tuig, kinahanglan man ang aton panimalay tatapon man naton. Ang aton pamilya aton man tatapon. Okay. 1:25 na Action Radio Philippine Standard Time. Pila man ka mga updates naton sa karon nga adlaw sa maulanon man nga Biyernes, bantayan ang dalagan sa aton sa ni panahon, bantayan kung ano ng performance. Sorry to say that word, the performance ni Bagyo Vicky. Kundi, sa di na si Vicky sa karon, mabantayan neto ng eton sa ni update sa dalagan man sa panahon, kag ang update man neton sa COVID-19, maluoy kita sa mga kauturan taman nga nagahandom nga magpalauli sa ila pamilya, by land, by water, balik-balik para lang nga makasakay pahingabot apang dugangan pagid nga nagbagyo ay agay wala biyahe ang mga barko. Ambuin na sige lang
dugang pa na ka mga pagtilaw para sa aton, di ba? Yes, Tito. Kag pila man naton ka-update sa subong iya nga adlaw, sulat nga iton man basahon sa karon mensahe halin sa iton sa ni personal account sa Facebook via Messenger. Ahay ang isa ka lalaki ang aton sa ni sender mga kumpara sa iya ang kaaslom nga hitabo, ang maaslom nga hitabo sa iya kabuhi. Amo inang iya i-share sa aton karon man nga hapon. So bantayan naton ina kag manugdaon man kita, no? Aton opinion inyo man pagpanamyaw, inyo mga greetings. Yes, sa mga nagapod sa ilang mga radyo kag may mga cellphone ka mo pwede gid. Ara, na pwede ninyo ma-send ang inyong mga greetings kagang inyo man mga opinion para sa eton sa ni letter sender karon nga hapon pagi sa eton text hotline 0963 sakto tawe na 0963-757-0874. Again eton text hotline Nanay Luz de Vivar nga nagapangay sa eton sa ni text hotline 0963 757-0874. Amo ina ang aton text hotline. Okay? Magluwas man sina na pwede man kita maka-updanay, di ba? Ara ang aton FB Live sa mga naka-online dira. Pwede ninyo ma-send ang inyo man mga greetings kag opinion. Pwede ka mo dira makapanugdaon kag i-send man dira sa aton nga chat room. Aton para man dira mga updated reports sa nga action na Radio Bacolod humalin kay nasang kagahon tubtub sa siningati tub na nan pag sign off karon pero ang kabugusan nga mga balita nga mga natipon sa Action Radio Bacolod inyo makita ang kagbabasahan sa aton sa ni website. Pwede ka mo ka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede man ka kita dira maka-updanay kay may transistor radio dira, click nyo lang. Magluwas pagid sina ara man. Kaupdanay kita gihapon kung gusto ninyo sa YouTube, no? Search nyo lang Action Radio Bacolod. Okay? Mga kabataan na plano nyo na kung anong himuon nyo ya. Mga anak, hindi lang anay, wala pangaruling. Kay ti hindi pwede ka pangaruling, ha? Siling lang pwede man naguro tito, ano lang kami, ma-face mask lang kami, ti mga tansan malang ng amon, kag patik-patik, hindi gani pwede ka pangaruling, kit kung maganda ka mo, ang kantuan nyo, ang mga masugatan nyo, mag-alasika yung mga laway. Sorry lang nga, pero mga anak, kung matapos ang tanan, mahimo gid ninyo ina. Di kung active ka mo yan sa social media, pwede ka mo kapangaruling, di ba? Sa inyo sa mga kilala nyo, ara pwede ka mo ka-virtual caroling sa inyo mga palangga, sa inyo mga pamilya, kag kung sino ang gusto ninyo ambahan sa mga Christmas carols paagi sa online. Pwede, amo na nakaposible sa inyong tanan. Yes, Tita Wilma, sa siningabahin, kadto na kita sa pilaman ka mga updates natin sa sininga hapon. Nanungod kay Baguio Vicky. Actually kahapon nakahambal na kita, no? May low pressure area nga gina-monitor ang aton sa Weather Bureau, pero gamay ang chance nga mangin bagyo siya. 24 hours ina nga monitoring sa pag-asa. Pagkagahon nagwa nan. Damo na ang yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal, di ba? Kada siglang kid. So, sa sini iya nga bahin, nangin bagyo siya, gintawag siya kay Bagyo Vicky. Pero sa siningat yun, medyo naghinay, no? Medyo naghinay ni si Tropical Depression Vicky, samtang nagapalapit siya sa bahin sang Davao Oriental, Surigao del Sur area. Katapusan siya nga nasiplatan sa kalayuon nga 140 kilometro sidlangan nga bahin sang siyudad sang Davao. Sa gihapon, ang kuniyang porsa sang hangin nga nagalabot sa 45 kilometro por ora, malapit man sa sentro, kag pagmadlos nga nagalabot naman sa 55 kilometro por ora. Nagahulag si Vicky sa direksyon nga
nakatundan sa kada sigo naman nga 10 kilometro por ora mahinay. Kag nabatak ang tropical cyclone wind signal number 1 sa may damo iyang mga lugar may ara Luzon, Visayas kag Mindanao gidya mo na. So sa bahin sang Luzon na paidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang northern and central portion of Palawan. Ginalakipan sang Puerto Princesa City sa Rojas, San Vicente, Dumaran, Araceli, Taytay kag El Nido. Sa Coyo Islands kag Cagayancillo Islands. Sa Visayas ara na tropical cyclone wind signal number 1 ang southern portion sang Leyte. Southern Leyte, central and southern portions sang Cebu. Damo-damo cover niya Bourbon, Tabuelan, Tuburan, Sugod, Catmon, Carmen, kami mga pamilya kamonto bala. Asturias, Danao City, Compostela, Liloan, Consolacion, Mandaue City, Lapu-Lapu City, Cordoba, Balamban, Cebu City, Talisay City, Toledo, Minglanilla, tidamo-damo sa ila. Subuman sa Camotes Island, sa Bohol, sa Siquijor, nagapalapit, kag diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, lakip na ang Negros Oriental. Meaning, bugos nga isla sang Negros na sakop sang tropical cyclone wind signal number 1. Pati na ang Guimaras, ang central and southern portions sang Iloilo. Ano naman nga southern portions ng Iloilo ang nasakop man malapad ang malapad ang diameter ni Bagyo Vicky. Amo na nga kadamo sang lugar nga napaidalom sa signal number 1. Sa Ahoy, sa Barutak Viejo, San Enrique dito sa Iloilo San Rafael, sa Pasay City, Bingawan, Kalinog, Lambunaw, Haniway, Banati, Anilaw, Dingli, Dueñas, Badyangan, Barutak Nuevo, Zasaraga sa Pututan, Dumanga sa Mina, Nilusina, Iloilo City, Pavia, Subuman sa Cabanatuan, sa Maasin, Alimudian, San Miguel, Leon, Uton, Tigbawan, Tubungan, Kagimbal, pati na sa Igbaras, Miagaw, kag San Joaquin. Subuman sa southern portion sang Antique. Diin mabahin sa Antique kung may mga pamilya kamo dito. Sa Valderrama, sa San Remigio, sa Sibalom, sa Hamtik, sa Tobias Fournier, Aniniway, sa Bugasong, sa Lawaan, Patnungon, kag San Jose, subuman sa Bilison. Sa bahin sang Mindanao, ara na paidaluman sa tropical cyclone wind, signal number 1, ang Dinagat Islands, ang Surigao del Norte kag del Sur, Agusan del Norte kag Agusan del Sur, ang Davao Oriental kag Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City, pati na ang northern portion of Davao del Sur, northern portion ng Zamboanga del Norte, Bukidnon, Camiguin, halos gidyagali, no? Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte kag Lanao del Sur. Sa Maguindanao, Cotabato City, North Cotabato, Zamboanga del Sur, kag Zamboanga, Sibugay. Tisunod sa pag-asa karon nga adlaw na maka-eksperyensya o nag-eksperyensya sang kasarangan naman tubtub sa mabaskog, kag may panalagsak, kag mamadlos dalag ko ang pagbubus ng ulan sa bahin sang Caraga, sa Davao Oriental, sa Davao de Oro, Davao del Norte, sa Bukidnon, sa Misamis Oriental, Camiguin, Southern Leyte, Leyte kag Bohol. Ti mahuyang naman tubtub kasarangan kag kun kaisa may mabaskog man nga pagbubus ng ulan ang mabatsyagan sa bahin sang Bicol Region, sa southern portion sang Quezon, Lanao del Sur, Zamboanga del Norte, kag sa iban nga bahin sang Visayas, kag tubtub man sa northern Mindanao. Kalakip ang Metro Manila, Calabar Zone, kag bahin man sa Central Luzon, maka-experience sang tubtub mabasko nga pagbuubos ang ulan sunod sa pag-asa. Kag ginapaabot man maga-landfall, expectar nga maga-landfall si Bagyo Vicky sa
Davao Oriental, Surigao del Sur area. Karon or sininga hapon, hindi gani karon man sa gabi. Kag buwas sa aga, liwat na naman siya or buwas sa aga or kagahon, magalandfall siya liwat sa southern portion sang Negros Island. Bot silingon sa sur nga bahin sang isla sang Negros. Kinahanglan lang kita mga kauturan, ilabi na sa iton mga kauturan dira sa sur nga bahin sang Negros. Kinahanglan mag-ulo alerto, kinahanglan mag-ulo aligmat lang kita, kag hindi kita sobra nga magsalig. Especially magsalig, ay titawe, katawahay di sa amon. Masiling signal number 1, ay kanami isang panahon diri sa amon. Magalumon lang, maano lang, ining magulugal lang amon kalangitan, hindi man basko ka. Pero tungod nga ada kita sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1, hindi kita magsalig. Ilabi na sa mga low-lying areas. Ang mga ara iya nagatindog ang inyo mga puluyan sa manubo nga bahin. Kinahanglan kid. Ilabi na sa tiun sang kagabihon. Di ba? Yes, Tita Wilma. Kag ina ang aton sininahatag sa inyo nga update sa dalagan sang aton panahon. Kag antes man, kabalo naman kita, kung anong ginapahimo sa aton subong nga paghalong sa mga ahensya sang gobyerno. Di ba? Tanan-tanan kita nagahalong. Pero, hibaluon anay naton liwat, no? Refresh ko lang sa inyo mga pamansaron, ang dalagan man or ang record man sang COVID-19 sa aton lugar. Diri sa Dakbanwas ng Bacolod, may 4 ka kaso nga nagdugang, no? So may kabugusan kita diri sa Dakbanwas ng Bacolod sa 5,538 na ka mga kaso. Probinsya sang Negros Occidental nagdugang 43. Sakto na Tita Wilma. Yes, 43 ang bag-ong kaso. Nga may kabugusan na kita sa karon sa 6,156 ka mga kaso bugos nga Negros Occidental na ina. Pero kung tanawon bala naton sa kabugusan nga reyon na sa Western Visayas dala na kita dira na ang total iya sa bugos nga region sa Western Visayas may 20,947 na ka mga kaso. Kay nga nagdugang dira ang bag-o nga kaso sa kabugusan sa Western Visayas nga 94. So sa 20,947 ang aktibo na lamang dira 1,252. Buot silingon 1,252 na lamang. So salamat, pasalamat kita dira. But I'm sorry. Pero, sa nadulaan naman sang kabuhi, aton update, nadugangan 3 ang aton sina-record, kag may total na kita sa karon nga 615 kakabuhi nga nadula tungod sining COVID-19. Pero ang mga nag-alalayo, nadugangan sa aton update sa 371, may ara kita kabugusan nga naka-recover sa 19,075. Sa bugos naman nga Pilipinas, ang kaso ng coronavirus, 454,447. Kag sa bugos naman nga kalibutan, suno sa World Health Organization, ang bugos nga numero sa mga infected sining coronavirus, 75,274,687. Nan amo ina siya ang update sang ining pandemic sa karon ang COVID-19. Kadasig man sa aton oras, pero dapat gid nga mahibaluan man naton kung ano bala ang mga update sa karon nga mga balita, ilabi na sa nagahulat kita, no? Nagapreparar sa pagsaulog sang adlaw sang Pasko kapag sugalaw sang bagong tuig. Ti ano balang balad ang ginakasadyahan sang tanan bisan pigado, mga firecrackers inip no firecrackers. But so far subong wala pa sang may na record, wala sang may na record nga firecracker related injuries sa pungsod. Ina suno man sa report or base man sa report
sang DILG kung Department of Interior and Local Government. Okay? Kaga basi man sa ginpagwa nga record sang Bureau of Fire Protection sa idalom sang ila sini nga uplan paalala, iwas paputok. Hambal gani ni DILG Undersecretary Spokesperson Jonathan Malaya niya, pabalik-balik, pasulit-sulit man nga pagpahanumdom ina. Sa tagsaya ka pamilya nga, ay himuon naton nga mangin safe ang pagsugalaw naton sa bagong tuig. Hambal man ni Malaya, target nila sa karon ang zero casualty no, sa pagsugalaw sa bagong tuig. Kay ti sa nakaligad, iya nga 3 years ang hambal ni Malaya nga nagnubo ang mga insidente sang firecracker-related injuries sa pungsod. Kag kasunod man sina, di ba, istrikto naman ang pagpatuman sa Republic Act 7183 kag Executive Order number 28 nga nagadumili sa paggamit sa mga band o kung ginpag-abandonar iya nga mga palupok. Hambal gani ni hambal sa DILG, ang mga nagabaligya sa mga firecrackers, kumpiskahon ang ila ginabaligya, kag ang mga nagabaligya, aristohon. Di paano na kidaw diri sa aton? Bantayan, wait and see na lang kita. Kag sa dugang paginaton nga update, isa naman ka Archbishop, no? Ang gin-appoint ni Pope Francis. Gin-appoint ni Pope Francis si Archbishop Cardinal Jose Advincola sang Capiz bilang miyembro sang Congregation for the Clergy. Inasuno man sa Holy See Press Office. Kagin kilala man sa Santo Papa si Cardinal Cornelius Sim, ang titular bishop sang Putia sa Nubidia, kag Vicar Apostolic sang Brunei sa pareho man nga posisyon sa diin sila ang may salabton sa pagdihon sa pagminister kag sa kabuhi sa mga pari. So ang Congregation for the Clergy nga nakabase sa Vatican City amoy nang ginapamunuan sa karon ni Cardinal Benjamin Stella. Kalakip man si Father Advincula sa siyam ka mga cardinal nga ginhatagan sang talana kag mga trabaho ni Pope Francis sa karon nga semana sa nagkalain-lain nga dicasteries nga ara sa Roman Curia. Isa man kaanay seminary formator si Father Advincula kag gin-appoint man siya nga bishop sa San Carlos diri sa aton sa Negros Occidental sa tong year 2001 kag nasaylo sa Capiz bilang Archbishop after 10 years. So siguro sa ibang familiar ini sila na hinungod kay Father Advincula or sa karon Arsobispo na Archbishop Cardinal Jose Advincula. Alauna 44, Action Radio, Philippine Standard Time. Sa mga kauturan, tadaan na nga nagkakinilan sa mga matahom kag press kang bulak, no? man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo.
Hi and hello, lang dara sa itong sa ni mga palangga ng ara sa FB Live. Kamusta lang? Kamusta sa inyo dira? Ang atong sa ni panahon sa karon kay ti maulanon mo, di ba tawe? Okay lang kamo dira? Kung sa amon di, medyo okay, medyo hindi man pero kinanglan Wait, we don't have any choice, di ba? Kundi ang maghalong Ma'am Milchurita Ferrer. Good afternoon, Tito Wilma. Merry Christmas and Happy New Year. Likewise, Ma'am. Mayong hapon tawi from Mary Ann, Tenefrancia. Teresita Constantino Agra. Salamat man sa inyo. Sa imo. Good PM, Tito Wams watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Lito si Condes, hi. Thank you, Gid. Maigham lang si tawi. Dali lang, Gida. Kay Miguel Nambong, mayong hapon, Action Wilma. R.R. Montwarihinyo, hello, Nanay ko Wilma. Isa ka mabugnaw nga hapon tugan ni Tita Vicky nga bagyo. Kabay kita tanan ara sa maayo nga kahimtangan. Napayuhom mo naman ako sa sininga hapon. Martin Aliling, good afternoon po. Salamat man sa imo. April Joy Buenaflor Gaston. Shout out lang sa family Buenaflor. Jaime Lopez family, kag Gaston family. Watching from San Enrique. Christine Minyas Villalobos, mayong hapon dito. Monitor lang kami di sa pandanon na DSB kept safe. Always mga ka-aksyon. Mayong hapon dito Wilma, Leiden or Lida Navarrete. Carol Balila Aileen, magpamati tani kamo. No gathering, etc. Magpamati tani kamo. No gathering, etc. Salamat, girl. Maayong hapon, Tita Wilma, pag-greet lang kong Clara family sa Sam Village, Barangay Granada. Thanks, Gid Remya kon Clara. Tita Wilma, mayong hapon, upod sa maulanon mga programa sa adlaw sa Biyernes. May gakaruling, Tita Wilma, dala harp ka gitara. Ara na da sila. Oh, really? Alexa, patamyaw ko lang abyanta na nga gaupod sa programa mo sa kahanginan sa kay Guillermo Gimo Clarito. Madamo gid nga salamat. Padayon lang. Yes. Okay. Merry Christmas man sa imo, Alex. Kay Saudia Sapurin. Hello po. Musta ang balita? Nabatian mo naman siguro mga balita. Hindi lang diri sa amo sa This Is My Life, kundi sa iton nagkalain-lain nga mga public affairs program. Okay. Jade Villegas Duran. Mabugnaw nga mayong hapon action Tita Wilma. Tamyaw ko lang pamilya Duran sa Bago. Maayo lang nga pagpamati. Thanks kay Tita We. Okay, salamat man sa imo. Kag Miguel Nambong sa Barbasa. I'm sorry. Sa Barbasa Antique, my place. Dala sa signal number 1, Tita Wilma. Tanawon ko ang sa Barbasa. Barbasa Antique. Dali lang yan. Barbasa Antique. Kami ari ko din na record mo. Ang sa may Visayas, may ara ko ginagyan mansion nga Antique, I think. Di ba, Tita We? Yes. May ara ko. Central, San Enrique, Pasig. Yes. So far. Okay. Karon lang, hindi ko makita. Hindi makita sa akon, 4 ka mata. Confirm ko lang sa iyo, si Balong Barbasa. Wala na dalang Barbasa, kayo Valderrama lang. Sa southern part. Sa southern part lang, Miguel, no? San Remigio, si Balom Hamtik Tobias Fournier, aniniway bugasong. Namo lang na, di ba? Waay, okay na. Okay, Dugay-dugay, balikan ko lang. Relax ka mo, dira. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Action Radio, Philippine Standard Time. O tandaan ninyo, anay, sa mga may entry dira ha? Sa mga may entry dira, sa atong sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod province-wide, bantayan yung inyong mga cellphone. Dugay-dugay, mabunot si Tita Wilma sang aton sini mangin winner sang 500 pesos nga cash para sa aton SAP sa ARB province-wide. Bantayan ina. Pero sa siningabahin si Tita Wilma, magbasa na isang aton sulat or mensahe sa siniya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. okay, ang pagbabasahon ni Tita Wilma sa karon nga hapon, mensahe halin sa iTunes Messenger. Kag ini siya, nagpautwas lang no sang is hitabo sa kabuhi pero mas masubo masan sino man siguro maka-eksperyensya sini ha nagapatawag siya sa ngalan Axel kabalo ko ara ikaw nagaupod man sa aton online no so ang mensahe ni Axel sa This Is My Life nagasiling
Tita Wilma, maayong hapon. Kag sa tanan mo, nga mga tagpalamati sa programa, nga napunan sang kadalagan, kag kapaslawan sa kabuhi. Do intro ko ba? Nag-expect target ako nga mangin instrumento kag kasanag ang imo programa sa mga kabalaka ko sa kabuhi. May Bible verse pa di siya nga enclosed. Na? Matthew chapter 6 verses 31 and 33. Nabasa ko gid ini kay pangita ko kaina. Itago lang ako sa ngalan nga Tuto Axel. Kag nagakalipay gid ako nga ipaambit sa imo ang akon istorya nga napuno sang kadulom. Parti ini sa amon nga pamilya. 7 kami ka mag-ululutod, kag 4 ka reyna, kag 3 ka hari. Ang iloy namon ginakabig ko nga, the only girl in my life. Gani kutob subong, wala gid ko nag-commit sa mga babae, tungod man sa mga utod ko nga mga magulang, nga mga babae. Nga hindi ko magnobya-nobya. Samtang sila nagpalaman na. Sang ulihi ako ang nabilin sa iloy namon para mag-supervise. Upod magkadto sa ospital, family reunion, kag iban pa, kag maghatag sang medical attention. Nag-abot ang time nga kami lang sa balay ang nabilin. Ginatake sang stroke ang amon iloy, kag na-admit siya sa ospital. Financially, Tita Wilma, wala gid ko sang may ibulig, kundi physical gid lang. Suguon nila diri, suguon nila didto, tungod sila may mga kwarta. Miski pila na katuig sila sa abroad, wala gid ko kakita sa ila. Nga nagpadalas sa iloy namon sa mga regalo. Chocolate lang permi ang mabaton sang iloy namon sa ila. Sang pagka-ospital na sang amon iloy, ang isa, luyag nga ipa-admit sa private hospital, ang isa, nag-isip pa sang galastuhan. Sang ulihi, napatay ang amon iloy. Kag sang ulihi ako pa ang kondinar nila sa pagkapatay sang iloy namon. Ara nagid kuno ako, nga agin pabayan ko kuno ang amon iloy. Wala sila sang natabo ang amon iloy. Basol diri basol didto. Abi mo hasta subong, hindi ako maka-move on sa ilang mga tirada sa akon, Tita Wilma. May mga ara man tuod sila sang spiritual. Kamatuoran ina. Pero, ang batasan, wala nagasanto sa ila ginabuhat sa akon nga pagpakahuya, pagpasipala. Tita Wilma, padayon ko na lang sila nga ginapangamuyo para nga mabag-o or magabag-o ang ila panimuot against sa akon. Kag kabalugid ko nga nahangpan ko sang iloy namon nga ato na sa pihak nga kinabuhi. Tita Wilma, hasta diri na lang ang maaslum ko nga istorya sa kabuhi. May damo gid nga salamat. More power. Okay, sa eton tagpadala sang iya sinimensahe sa karon nga hapon sa nagpatawag kay Axel. Axel, mayong hapon sa imo.
kabalo ko, ara ikaw nag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon, may damo gini salamat sa imo pag-share. Sang maaslom nga bahin sang imo kabuhi, ikaw na inaghambal ini si Tita Wilma ha. Nga para sa imo ang natabo nga ini sa kabuhi mo, maaslom nga parte sang imo kabuhi. Pero anuman kaaslom sa nasiling na naton, anuman kaaslom, anuman kapait, o kung anuman katamis, sang nagakatabo sa aton kabuhi, ina, pagbuot sa mahal nga Dios, di ba? Nga sa diin kinahanglan kita, mangin maalam, nga kinahanglan kita, mangin mapainubuson, kag mahinang panon, kay nga ang hambal sang Ginoo ano gani. Blessed are those kuno nga mapainubuson, kag blessed are those nga mga ginatamay, mga ginayaguta. For the kingdom of God is theirs, no? Maging inyong ginharian sang Dios. Bulahan ang mga nagapaubos, bulahan ang mga ginatamay, bulahan ang mga ginadaog-daog. Makita naton imo man pagsakripisyo sa inyo iloy. Pagbuot din siguro sang Ginoo, kag ina nangin desisyon mo man. Sakit na to tuod gin man ang imo nga ang imo sa sitwasyon, Axel. Ang imo nangin sitwasyon. Nga ina ba lang, siyempre sila may kwarta, silang nagagasto financial sa financial needs ng inyo siniiloy. Ikaw kabudlay mo lang presensya, pero anhon sang kwarta kung wala sa may matipan sa inyo iloy, aber, kung nato sila sa mga malayo nga lugar, wala. Tiban nga tao na. Pero ina, hindi niya makita nila, na. Hindi nila makita, pero imo iloy, nga ato na sa piyak nga kinabuhi, nagapasalamat nga ikaw ang iya nangin anak. Tungod nga, ginsakripisyo mong imo panahon, ginsakripisyo mo ang imo kabuhi kung ano man supposedly ang imo kahimtangan sa karon nga siguro kung tani may kaugalingon ka na nga pamilya, pero ginsakripisyo mo para sa pagpalangga mo sa imo iloy. Dira kuya saludo na kay ting aton iloy sa kalibutan isa lang, dapat naton palanggaon, dapat naton pasensyahon paumuran kung bisan mga makulit na ina. Tungod isa lang ang aton iloy sa kalibutan. Kung ano man ang mga pagtamay sa imo mga utod sa imo, kung ano man ang ginahambal mo nga puntariya kag mga tirada nila sa imo, okay lang, pabayi sila, pagustuhi sila. Pero si nanay mo or si mama ninyo nga amo ang nakabatsyag sa kung ano ikaw, kag kung ano kadako sang imo pagpalangga kag pagulikid sa iya, nalipay nga nagatamod sa inyo. Kag ginabantayan kaniya. Tuod na, totoo Axel. Ara lang na siya sa palibot, ginabantayan niya ikaw. Gani, para hindi magmangin masubo si nanay mo, tandaan mo na, para hindi magmangin masubo si nanay mo nga nagatamod sa imo, padayon na ang imo ginaangkon sa kaugalingon mo nga paghigugma. Paghigugma sa imo mga kauturan, padayon na ang pagpaubos, kag padayon na inang imo ginahambal nga padayon ikaw nga nagapangamuyo para sa ila para magbag-o ang ila panimuot against you na kay sinanay mo ya ang inyo iloya nakahibalos ang tanan. Mangayo ka sa iya bulig sa tion nga magpangamuyo ka sa mahal nga Dios. Magpangamuyo ka gyud. Nga giyahan ikaw kung anong maayo mo nga himuon. Nga giyahan ikaw kung anong diin ikaw mapadulong. Tandugon kag buksan ang mga balatsyagon sa imong mga utod. Nga masanagan sila sa kamatuoran. Kamu na sakit bilang nga ikaw nang nagapangabudlay pagkatapos ang ending, ikaw pang masulon sang tanan. Pero ikaw tungod sang imo maayo nga kabubuton. Sa alibutod sang imo korason. Sa alibutod sang imo pagkatawo. Amo ina iya mga matahom nga ginatawag. Ang imo maayo nga panimuot, ang imo maayo nga pamatasan. Anuhon mo ng manggad, anuhon mo ang mga material nga bagay sa kalibutan.
kung hindi ka man lang mapuslan, I'm sorry, bamba ni Tita Wilma, kung hindi, among ginambal ko, kung hindi ka man lang, or hindi mo man lang magamit sa husto kag sa mga maayo nga bagay. Sorry lang yan. Tuto, Axel, padayon ng imo pagpaubos. Go ka lang niya. No? Lingawan ka o galingon mo. Basta up there, ara siya nagatamod, upda lang siya. 24/7 man sa imo bugos nga kabuhi. Kay hindi kagid niya sina pagpabayan. Na? Ang Ginoo, maalam mo, Axel, maalam niyang Ginoo, kabalo na siya ya kung paano niya tandugon ang kabuhi sang imo mga kauturan para sila makarealisar kag para sila masanagan sa kamatuoran. Hindi maghapos ang mag-atipan sa aton mga elders. Abi nila siguro, mahapos pag mag-atipan sa bata nga bagong tuig, bagong bunag, bagong tawo, hasta nga magpadako nga ikaw magatuitoy, di ba? Mas mahapos ina. Kaya nga, ikaw ang magaserbigiya, ikaw ang magamold sang ila bugos nga pagkatawo. Kay blanco pa ng ila paminsaron kag balatyagon, kundi ikaw iyang magatudlo sang tanan-tanan. Mahapos. Pero kung ang mga elders naton sa tudtuod, ako man sa mga elders naton, o kung hindi man, pero that's the reality. Na mabudlay. Kapin pa ko nagakulit-kulit na bala, may medyo pagkasalawayo na, no? Kag syempre, dapat ginanaton intindihon, kay kita tanan diin bala mapadulong. Sa ulihi kita mangin pareho Manila. Ang mga pagbago sa aton kaugalingon sa mga sa mga batasan, sa mga ginapaghimo nga dawlaina na amoy na mga pagbago nga dapat man preparahan. Pasalamat sila nga ara ikaw ang nagatipan. Ano na lang abi kung wala ikaw nga nagatipan dari? Na sige lang yato na pasalamat ka nga ginhatagan ka ni Lord sang kind heart. Yeah. Balatyagon bala nga. Dira kuya saludo sa mga tao nga mapinasinsyahon mo. Dira kuya saludo sa mga tao nga ang balatyagon puno sang paghigugma. Ako kung din magsakit ang akong buot, kung anong mga babatian ko, talikod ko lang na itulo sang luha ko. Tapos i-compose ko na kaugalingon ko. Thank you, Lord. Pero matubang man ko gyapon sa ila. Nga nagayuhom. Ang Ginoo na nayabahala sa ila kung ginatamay kanila sa likod mo, kung ginatamay ka ginapakalain kanila sa iban nga tawo, importante matinlo ang balatyagon mo. Kag ang imo ginahimo hugot sa balatyagon mo para sa inyo iloy. Ako kung may puwersa lang ko, ay dosaan no bala. Yeah, kung walang mga iloy ta, wala tadi sa kalibutan mo, di ba? Amo na iya. Muna siling bisan, ano pa ng akon iloy bisan, ano pa, palanggaon ko gyud. Kay nga sa ulihi, mangin amo man ako sinas sa iya. Mag-edad ka bala 80, mag-edad ka bala 84, 85, how kulit you are. Babay ka man o kung lalaki. None. Pero maswerte ang aton mga ginikanan nga nagalabot sa mga musin nga pangidaron, nga ara pa kita nga nagaatipan. Na, kay nga ang ugtas-ugtas i-enjoy mo lang. What if kung wala? Ikaw halimbawa, ikaw kay solo ka, naglawig na hambal ko pero tuto Axel, tuod na, imo bala lang tawon ang imo mangin kabuhi. I don't know, kay why mo din na-mention ang imo edad, no? Butang mo mga 20 years after, butang to mga 40s kabi or late 40s ka lang. What if 20 years after mag-edad ka na, sinobi maatipan sa imo kay wala kaya asawa, wala kaya kabataan, nan, amo inaang tunan mo subong kag preparahan. Kinahanglan nga mangin maayo lang ikaw sa tanan. For sure may mga kahinablusan ikaw. Bisan ginakondra ka na sang ginikanan, palanggaalang bala mga hinablus mo. Na, palanggaalang mga hinablus mo, kag tudloy sa mga maayo, nga mga bagay, maayo nga mga pamatasan. Sa uliyahan, dumon kagid na nila. Tuod na. Alas 2:12 na, Tita Wilma. Alas 2:12, Action Radio, Philippine Standard Time. Anyway, sa imo to Axel, salamat, Ged.
Kay nga magadugay-dugay gahuot man ang akong dughan. But anyway, salamat gid sa imo. Sa iba naton dira nga mga kauturan, kung kamo man gusto mag-share sang isa ka hitabo sa inyo kabuhi. Na hitabo nga nakahatag sa inyo sang kabudlay sa pagsinalayo adlaw-adlaw, nakahatag man sa inyo sang leksyon, o kung hitabo nga nakahatag sa inyo inspirasyon. Pwede na makuhaan man leksyon kag inspirasyon sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa ito na every afternoon diri sa This Is My Life. O kung magamit Manila bilang palahinandigan sa ila kabuhi, pwede man problema nga inyo ginaangkon. Kay ginatinghuan man ni Tita Wilma nga makabulig kita sa inyo. Sa pagbinag-binag sa sitwasyon para makahimo ikaw sang maay nga desisyon para sa imo problema. Pwede man, isulat mo kag ipadala diri sa This Is My Life, Action Radio, Burgos, Locsin Streets, Bacolod City. Ari lang kami sa Willrose Building. Kung may FB account ka, pwede mo lang masend kay Tita Wilma, type nyo lang da. Search mo akong personal account, Wilma Antupino Sugaton. May send message da, click mo lang kag i-type dira. Mabaton ko gid na ako lang ang makabaton kag ako lang ang makabasa sina. Hindi ko man napag-ichika sa iban. Pwede nyo lang mahinagong inyong siningalan. Okay? Ha? Okay, good luck. Ang mga reaction dugay-dugay, kag inyo man mga greetings, relax lang. Pero, bantay na kamuda kung sino ang aton nga abunutan nga winner para sa aton stop sa ARB province-wide. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, ara na, nag-ring na. Sinuayhan, taga Bacolod bala, taga sur nga bahin sa Negros Occidental o kung sur nga bahin sa Negros Occidental. Ay, sabtan yung inyo cellphone, garing ho. Ang inyo cellphone, garing, abi sabta. Na? Para nga, ikaw magadaog sa aton premyo nga, 500 pesos nga cash. Okay? Uy, taga diin ni siya. Aha. The subscriber cannot... The subscriber cannot be reached. Try na to kaisa pa. Isa pa kapag dial palihog. Okay, samtang nag-dial dila si Action Elmar. Mayong hapon, Action Wilma watching at Purok Inday, Oya, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Ay, about Jory Montiliano. Ang mata ko ba diretso man? Taga Barangay Vista Alegre. Ang ako nabunutan, Barangay Vista Alegre man eh. Sinuayhan siya. Jose Mungcal Turilla, good PM monitor lang kami, God bless. Wala chance sa how. Pagambal na gani, ikaw nga kanat reach ti okay, gina siya. Bunot kita liwat na. Imbong Diyo Campo, Tita Wilma, wait lang kami di sa manami ni mo nga mga ligay. Salamat gida. Okay. Wala gid. Oho. Tapos gid sa, i-try naton isa pa. I-try naton pero ining wala nagasabat, ihulog tani uli. Sige. Try naton isa. Wala ni nagsabat, ihulog tani liwat sa aton crystal bowl. Hello? Sabi ko nag-hello na ko. Ma'am Elizabeth Malek Gamala, good afternoon, ma'am. Please greet Reverend Father Araneta on his birthday today. Ay, wala. Wala pa. Okay. Happy birthday, Reverend Father Alex Araneta on his birthday today. Stay safe always. God bless you and keep you. Okay, from Elizabeth Malakagamala. Okay, Ari, isa. I-try this, sir. Okay. Ibalik ta naman adi siya sa piyak ko. Tanawon tabi ko. Hindi ka mo sinisang aton nga pamaskwa sa inyo, sa siniya nga hapon. Be relax lang kamo dira sa inyong mga cellphone. Alerto ang mga nagupod sa itong sa sininga hapon. Okay. Imbong. Yes, Imbong. Salamat. Nel Talurong, good noon, tita. Check attendance. Ano, tita? May bagyo di sa Bacolod from Handumanan. Ay, wala kakabati sang aton sining weather update kaina. Ara, nag-ring.
Abaw Na? Hello, mayong hapon. Ano nga po man? Mayong hapon, sa Action Radio ni Sir, si Tita Wilmani. Oo, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Si Carla ni? Aris Carla mo. Isaction Radio. Istorya ako kay Carla, be. Hello? Hello, good afternoon. Si Carla ni? Oo. O si Carla Sibog. Oo. Napiyungan ka? Ha? Napiyungan ka da? Wala. Gapamati ka da? Nung nagbata ko, subong mag-ulong ko tapos bata, ginatahi pa ko. Oy, sorry. But anyway. Ay, ano mo, baby? Lalaki. Wow, congratulations. Ikapila mo na ng baby. Kagawa. Wow. Congratulations. Congratulations Gapamati ka da. Thank you. Okay, salamat, Gid. Gapamati ka na sa Action Radio? Yes. Wala pa kay gabata pa ko. Ay, Doon air ka, kabata ka. Okay, sila na Carla. Congratulations, ha. Ikaw ang aton winners ng 500 pesos nga cash, okay? Hulaton mo Okay. lang da ang message or ang text na sa imo reference number or ang imo man Okay. tracking number, ha? Or akang Thank you, tawag sa Jen. amon sini admin staff para sa pag-claim kung sinong sender, ha? Congratulations! Thank you. Okay, God bless. Merry Christmas! Merry Christmas. Okay. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat isa ka sa Aksyon Radio. Ay, mga anak ka mo. Do ako man ang nagsalasala kay nga hindi ka magsala kay nagahambal si Inday Carla nga nagabata siya. Ay, abi ko masiling po tani anong nagbata? Gali kay siya ang nagbata. But anyway, lalaki ang iyan ang inay na. Suggest ang banda kaya pa istorya pang iyasawa na. Why nagkukama Inday Carla? Oh. But anyway, si Inday Carla Sibog, 22 years old, from Barangay 6, Bacolod City. Sa imo, congratulations, Merry Christmas na lang, okay? Okay, alas 2:20 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na rin mga kauturan na pag nagaproblema kaya sa mga Sani. Si Neil Talurong. Okay, Neil Talurong, balikan ko si Neil Talurong. Kaya pamangkot siya, yes, the wet, check attendance lang. May bagyo di sa Bacolod from Handumanan. Okay. Sa kaina, paghatag ni Tita Wes ang update na ang Negros Occidental kag Negros Oriental, ara, kita sa idalom sang Tropical Storm Signal number 1.
So, ulo aligmat lang pero so far daw, sur nga bahin ang maapektuhan. Ha? Okay? Salamat gid sa imo. Hi, good PM, Tita We. Merry Christmas. I'm watching from Villamonte. Shout out lang ko sa family Francisco sa Barangay Bakong, Bago City. Thank you and God bless. Halin kay Shijin Francisco. Tita We, ang bro ko gahulat da sa ospital sang Hinigaran. Shout out da sa RHU sang Hinigaran nga medyo galaw-galaw pag may time kay kanugon sang tiyempo sang sige hulat nga pulo pa ugat. Thanks Francisco Munoz, bado may ginapabati-batian ikaw. Nining Malu, yes, love you. Okay, thank you so much, Ged. No? Jean also, sir, good afternoon, Tito We. Yes, salamat man sa imo. Halihog lang ko RHU sa Hinigaran. Daw ay gagiliho, labi na ang head nga Dr. Francisco Munoz. Ato na nabasa ko na, ana. From Celine Holmes, keep safe lang gid Tito We, ha. Merry Christmas and God bless you. Monitor lang gihapon. In the Virgie Olpinda. Kay Bon Ignacio, good noon to We. Merry Christmas. God bless you. Bon Ignacio sa La Carlota City. Thank you, kid. Shane Dayaday Kasipe. Hello, Tito Wilma. Greet ko staff sang Frenzy Hair Salon sa SM Hypermart Lapu-Lapu City. Ara ka na da, Shane? Why ka na di sa Bacolod na Frenzy? Well, anyway, there's a Frenzy Hair Salon sa Lapu-Lapu City. Thank you, kid, and good afternoon. Okay. Sa Barbaza, Antique, My Place. Dala sa signal number 1, Tita Wilma. Miguel Nambong. Mabugnaw, nga mayong hapon. Action, Tita We. Tamyaw ko lang mga pamilya. Dan ko na ini kay na Duran, your family. No, Jade Villegas Duran. Thank you so much, Ged, na? Kag Annabel Garcia. Tawe, happy birthday. Wow, sorry. Happy birthday sa imo. Happy birthday to me for tomorrow. Sana matupad ang wish ko para sa kapatid ko. Annabel Garcia. Yes, nabasa ko, girl, ang imo sini message kay Tita Wilma. Kabudlay, ada. Kamo sa private hospital, no? Hindi, naghambal ko, matry ko contact sa imo, pero i-try ko karon pag may time, kung ano man ang ma-suggest ko sa inyo, no? Leo Sukamo, mayong hapon, Tita Wilma. Mayong hapon, Ma'am Wilma, pwede man kuda maka-entrance sang papremyo ninyo. Mayong hapon sa mga member nga naga-monitor subong. Mayong hapon sa inyo tanan, miss ko nagid ka mo your OVARB. Tapos ng registration, no? Dugay na. So, members ng OTTG, na next naman nga promo pag may ara. Action, Wilma, good afternoon. Congrats sa winner, bag-ulang. Kon ako sa iya, kon ang baby ya girl, Wilma ang pangalan niya, kon Boy Wilson. Kay ang pagbata, ya time gid sa imo program. Mirna David, ay nga mga anak, kamutanan, tanan na lang mapaminsaran you gid, na? Miguel, nambong niya, salamat gid, Tanan na lang madumduman nyo. Action Will, oh yes. Di pagkid. Inday Rosemary Mercado, good afternoon. Kay Inday Ronary Hidatrava. Ara lang siya kung monitor sa iya chindahan. Yes, Sister J, good afternoon. Watching here, samtang nagahilay-hilay. Pag-wait lang, Roger Hazarmida of Takuling. Yes, Roger Hazarmida of Takuling, good afternoon. Merry Christmas man sa imo, sis, ha? Still stay safe and healthy dira. Alas 2:26 na. Relax lang, pag may time karon balikan ka mo ni Tita Wilma.
Okay, padayon kita alas 2:28, Action Radio, Philippine Standard Time. Di na kita, Tita Wilma, ano naman yung informasyon ng itong mahatagdugang sa itong sa mga palanggaman, ng mga tagpalamati. Hindi sa Nigeria, balahaw. No? Ang natabo dito nga pag-kidnap sa itong 300 ka mga estudyante. Papasalamat, Ged. No? Kaya nga, nahilway na ining more than 300 students dito sa Nigeria. After nga kidnap sila, nagpabilin sila pila kaadlaw sa mga kamot sang ila sini mga abductors, no? Sa mga kidnappers na ang pag-atake nga ina nga hitabo ginako sang Boko Haram. Kay ti sang last week Friday ginsulod sining grupo sang Boko Haram ang rural school sa Kankara, Kachina. Ginkuha ang kabugusan 344 ka mga estudyante. Abi ninyo pulos pa na tanan lalaki. Ang 344 ang mga estudyante na tinghambal gan isang ila sini gobernador nga si Amino Bello Masare. Pasalamat sila kay nga ining 344 ka mga estudyante tanan safe. Luwas gid sila tanan. Pero magapaad idalom anay sila sa medical check-up kag amo ang pagbalik sa ilatag saman ka mga pamilya. Di sa may dumduman 2014 may kaangay man nga hitabo. May amo man sina nga pagpangatake ang Boko Haram didto ang ila to ginhimo mga madumduman tato mga sobre 200 man to ka mga estudyante. Yes, exact sa aragali. 276 students. Pero ato yung mga babayi. Mga babayi to ang ila. Ang 276 nga ito, pulos to tanan mga babayi, gin pang kidnapan nila pagkatapos ang ulihi, gin hilway Manila. Safe man. Ti subong 344 pulos man mga lalaki. Gamay lang na mga informasyon man nga aton ma-share sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati sa sini iya nga hapon. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Gamay lang na mga informasyon man. Share sa inyo. Kag sa sini naman nga bahin Tita Wilma at kadtuan tanay aton sini mga kauturan di bala no? Aton sini mga kauturan dira nga doon nagka-problema, kita sang kwarta, kag gusto natin mag-loan, pwede ka mo bala ka-inquire kung anong gusto time. Don't worry, balik si Tita Wilma naman para sa Saturn Horoscope pagkatapos ng mga pahibalo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Itong sini-text hotline antes kita mag-horoscope. Good PM, Tita We, saludo. Gid ko kay Tuto Axel. God bless you. Pray to God lang gid always. From Ann Esparagosa. Greet lang ko gali masinurundon, hindi lang. No? Greet lang ko gali Esparagosa kag Villarin family. Okay, salamat gid. 7812. Okay, oh, hindi mo lang ay utod, hindi mo lang kuno pagdibdibon, sige lang try lang na sa imo kabuhi masakit man tuod sa imo tungod ang imo mama na dula part na sa imo kabuhi mo, okay? Utod siya punta lang gid. Sige lang, okay lang na basta nahatag mo ang imo pagsakripisyo sa iya amo gid na kay dira lang astang iya kabuhi. Hindi tagid mapunggan tungod ang Ginoo ang nagapanag-iya sang aton kabuhi. Maayo gid na ang imo ginahimo. God bless kag be faithful to God. Thank you. Salamat 8781. Punta lang na basta kung ang puno iyawa ay kuro kasulod na. Anyway, okay lang na. Please greet family Dinoy. Hello tita, good afternoon. Halin kay 9279. Kag magluwas man sina. Maayong hapon tawe, husto kataanhon mo ang damo kun anhon mo ang damo kun patay ng kamayo. Ang mahambal ko kay Axel may kaluoy gid si God nga way kasala sa natabo sa sa iloy mo sila ni ano 6609 Ma'am Lani Heromiano I think na salamat gid kag maayong hapon. Okay. Sa sini nga bahin, stand by ha, para sa iton horoscope. Para iya sa sini nga sa sini nga bahin sa iton horoscope para man karon nga adlaw. Biyernes, Disyembre 18 tuig 2020. Unahon naton ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, amoy ni mga nataon Nobyembre 23 tubtob Disyembre 22. Pangitaa ang kamatuoran Sagittarius. Kung taguon mong imo pagpalangga or imo paghigugma, ipautwas ina diretsyo halinggit sa imo balatyagon. Kinahanglan mangin faithful ka man sa imo wish. Kag ipakita mo man, ipakita mo, himuon mo ang maayo nga pagdesisyon para nga mapunggan mo ang pagdamo sang makabig neton problema sa palibot mo. Mga masuwati mo naman ng mga numero 6, 12, 25, 35, 41, kag 32. Vanilla brown is your lucky color. Sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubto Binero, Justin 9, hindi na kinahanglan nga isugid mo pa bala o itikal mo pa kung anong may ara ikaw. Paninguha ka lang, ha? Kag kung ano man ang mangin resulta sinatanan, makita nila, kag makasiling sila, ay deserve yan na. Kay tungod iya ina kinabudlayan. Capricorn, maswati mo nga mga numero 8, 15, 38, 33, 12, kag 25. Carnation pink is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius, ang wining mga nataw, Enero 20, tubto Pebrero 18. Untatina na ang bisyo mo, kay daw nag-adik ka na sa bisyo mo, ano ina ang klase sang bisyo, ha? Kinanglan mo ang cleansing Aquarius para nga madula man ang toxic sa imo lawas. At tipan na ang imo kaugalingon, hindi pagpabayi. Mga masuwati mo nga mga numero 14, 18, 25, 30, 41, kag
22. Marigold yellow is your lucky color. Mga Pisces, Pisces Pebrero, Justin 9 tubtub Marso 20. Mabatyagan mo karon nga adlaw ang imo energy, ang imo puwersa kag ang imo kabaskog na. Kung ano man ang gusto mo, may tagani na katumanan karon nga adlaw Pisces, kag tungod sa maayo mo man nga mga plano, padayon man ang pag-abot sang grasya sa imo. Mga maswati mo nga numero 7, Justin 9, 35, 14, kag 32. Ruby red is your lucky color. Sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril, Justin 9. Ikaw naman, Aries, mag-focus ka sa gusto mo. Na? Kinahanglan nga maging happy ka man sa ginahimo mo para maging maayo man ang resulta. But sige, i-enjoy mo lang kung anong ginahimo mo, Aries, ha? Maswerte mo man nga mga numero 7, 25, 7, 24, 18, kag 35. Tulip pink is your lucky color. Yes, sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, imo bala partner, imo partner or palangga mo ginamagakontra sa gusto mo ay na kag amo inang mangin, abi mo kontrahon niya ang gusto mo na pero wala ka kabalo, siya ang mangin rason sa kadalagaan mo. Na. Maswerte mo naman nga mga numero 9, 11, 26, 36, 40, kag 39. Cyan blue is your lucky color. Una nga ba sa ngayon man pagbasa sa inyo mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope? Edilaos, good afternoon. Ari lang kami di Japo ni Nanay Isabel. Okay, salamat, Ged. Kagkay Luvis Minda Bunhibod. Tita Wet viewing from Barangay Bata, drive safely. Kay Gainulan, stay safe always. Salamat, kid. Balik ako pagkatapos ang mga ini. Life Extension, Vitamin D. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Okay, Mirna David, Action Wilma, good afternoon. Congrats lang liwat sa winner. Okay, thank you, kid. Kag kay Harry Loxin Talaban, salamat gid sa imo. Kag kay Master KJ, good afternoon. Ay nga mga anak mo. Hermino Janjan, kay Maris Leones, kay Yvonne Buschier, ma'am, thank you, gid ha. Lilibeth Ninia, kay si Jean Francisco, kay Elisha Ella Mayoga. Grace Albamistas, good afternoon man, kay Rica Tabanaw, kay Sir Erwin Gonzalez, dira sa may Maaw Public Market. Teresa Verdiflor, kay Jude Tenorio. Virgie Alpinda, kay Rhea May Tudlasan, kay Apulang Remia Conclar Antiporda. Carol Balila Aileen, kay Christine Minyas Villalobos. April Joy Bueno Florgeston. Melogene Colantro Borden, hi and hello. Kay Rian Montesa, may damo gid niya salamat sa inyo dira. Ada man ka upod sa iton si Inday Jasmine Valenzuela, kay si Joseph Cadinas, Randy Dimos, kay Ninfa Magallanes, kay Sipti Nipales sa Magwad. Maria Teresa Ofelina, Inday Blaza, hello. Kay SP Bawiin Mata Dispe, kay April Banaag,
kay Yor Ovarb, JM Asdilio Banaag, kay Jean Ignacio. Thank you, kid. Teresa Pedrosa, kay Pugo Galais, kay Jory Montillo. Salamat gid sa inyo. Na? Maricel Prudencia Sueta, thank you gid, kay Jimmy Caniedo. Barado Benny, kay YR Alaban, Lorna Termil, ay, may araman pagido si isang hampas lupa. Salamat gid sa inyo. Okay. Alas 2:52, Action Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Disiplina ha ang imo kaugalingon, suno sa imo horoscope. Mga maswerte mo naman nga mga numero 6, 14, 24, 36, kag 42. Dollar green is your lucky color. Ang mga Leo naman, Hulyo 23 tubtob, Agosto 22, abitunan mo man ang pag-adjust sang kaugalingon mo sa mga tao sa palibot mo. Ha? Ang kabugusan mo nga pagkatawo, nahibaluan sa imo bugos nga pamilya. Gani, pawala ilang dead ma ka lang sa mga chismis sa palibot mo. Mga masuwati mo naman nga mga numero 8, 15, 25, 35, 38, kag 41. Ice blue is your lucky color. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtub, Setyembre 23. Baw, feeling mo bula subong, adlaw Virgo, katumanan gid sang imo gusto sa amoy. Ang imo gid lang responsibilidad abi mo kun ano, sunda ang dalagan sang imo kabuhi. Mga maswerte mo naman nga mga numero, 9, 15, 45, 25, 33, kag 42. Mocha brown is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libra mo naman ini mga nitao, Setyembre 24, tubtub, Oktobre 23. Baton mo iya sa kaugalingon mo ang problema nga nagabot sa imo karon nga adlaw. Kinahanglan pa kaisog ka lang, malampuwasan gid na. Kag maangkon mo man ang pure energy tungod man sang imo pagpanikasog. Maswerte mo naman nga mga numero 9, 14, 19, 23, 36, kag 45. Scarlet red is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio, mo ini mga nataw Oktobre 23 tubtub Disyembre 22. Scorpio, kinanglan mo lang nga mag-focus sa imo trabaho. Mangin mamaganang tanan, gani relax lang. Feed mo anay ang love mo. I-feed mo ang love mo sang imo man pagpalangga. Mga maswati mo nga mga numero 5, 15, 20, 36, 45, kag 32. Cyan blue is your lucky color. Yes, nabatian naton ang inyong mantag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Biyernes, Disyembre 18 tuig 2020. Ay nalipat ko, happy wedding anniversary galit. Happy wedding anniversary kay Action Joricel Haina, kag sa iya sini asawa kay Annalyn. Annalyn, no? Yes. Happy wedding anniversary sa inyo nga duha. Alas 2:58, Action Radio, Philippine Standard Time. Unahon nanay naton mga muyo kita sang orasyo ang perata batok sa COVID-19. Sa liwat si Tita Wilma, nagapangabay sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati. Orasyo Emperata, batok sa N. Coronavirus. O Diyos nga among amay,
Kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kag madamo gid nga salamat sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati sa pagupod ninyo kay Tita Wilma sa pagpangamuyo tag sa kahapon. There is This Is My Life. Dali gid lang malatawi ho. Pasalamat tawi good PM pasalamat ko sa ginhatag nga bag-o nga number sang Action Radio. Maukot gid ko o kon maukod gid ko nga tagpalamati sa inyo mga programa kay kanami pamatian tawi. Ang ako name nabunutan na ano ginabalik nyo na inyo tambyolo. O, taga-barangay 27, isa ka senior citizen. But anyway, thank you so much. Mayong hapon lang na Tita Wilma sa family Diezmo kay Gruel sa barangay Ayungon, La Carlota City 1024. Nanay Luz de Vivar, mayong hapon kay may nang perla kag kay inday may salamat man. Alas stress na Action Radio Philippine Standard Time. Ato na coffee breakout po ang Zenton Plus Coffee Mix. Ang cafe nga halin sa
action is dead. So, salamat gid mga palangga naton nga mga tagpalamati. Magapaalam na kita, buwas na naman kita mag-aop din ay standby sa may takong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang Dr. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.